Johnny Bigay, kagradyuman Serge Santillan, maayong aga, attorney. Good morning, Sir Juni, kag Sir Serge, kag sa inyo tanang tagpalamate. Attorney, pwede na ton madiscuss, kag mapaathag ang salient feature sining desisyon sang Supreme Court declaring unconstitutional ang mga postponement, ang mga nangin postponement sang barangay kag iskay elections, attorney. Yes, actually ang ining decision nag-refer gid no particularly kung madumduman naton there was a scheduled barangay and SK election December 2022 ata no. Mm-hmm. O galing because of Congress passing a law postponing the election and transferring it sa sini sa October 2023. No, because of I think because of the massive request no sa mga barangay kapitan, so ina nga decision sa Korte Suprema na refer ina sa isa ka petition na ginfile questioning the constitutionality of the law no nalipat ako sa specific nga Republic Act but ging question ina and then because sang malawig nga deliberation sang Supreme Court diri naka-declare ang Supreme Court nga unconstitutional but silingon wala sang basihan kag nagabayular siya sa gina takna sang aton nga 1987 constitution supposedly nga nagaset sang schedule sang barangay in SK election. And muna, natabo Sir Juni, Sir Serge, nga I think sang sinila nga June, nagpagwa decision ng Korte Suprema declaring the previous pag-postpone sa election unconstitutional. Pero ang kanami sini nagambal ng Supreme Court nga igin-apply nila ang doktrina sang operative fact kag ang ground nga TY kan choice no by reason of practicality and necessity ti dayon no na lang eh no ang ining schedule but silingon magamba ka doktrina sang operative fact kon ang isa ka hagna isa ka butang nagamit na by reason of a law which was later on declared unconstitutional ti hindi mo na to sa mabawi na tungod sa tong una nga layi nga gin-declare sa Korte Suprema subong nga unconstitutional kag nagamit na nabasihan na no in fact na postpone na mo so wala ka na balikan kay na tabo na so padayo na lang no so nagambal ba ng Korte Suprema Sir Johnny nga by reason of practicality and necessity ti ano mo pa bino hindi mo na mapunggani subong ang 2023 nga election. Oo. No? Padayon no. Naka hindi mo naman mabalik ang December 2022. No, kay tapos na to nga inadlaw. No, supposedly amo to dapat ang schedule nga SK barangay and SK election nga gin-cancela, gin-postpone sang aton kongreso. Mm-mm. So galing sa sitwasyon nga ni hindi naman pwede ka-order ang korte. Nga, balik ka mo sa December 2022 kag mag-election. So, at least ang decision sa Korte Suprema will now serve nga ang Kongreso hindi basta-basta ka-amendar kung anong natakna sa atong konstitusyon. So, the vote and academic na ni sa attorney galing nga decision? Actually, ang terms ng Korte Suprema magmabasihan ni sa gyapon. Ang problema lang because you can no longer go back, yes. No? Because of principles ang doctrine of operative fact nga ang butsilingon sini may layib lang nga una, no, nga gimbasihan kaangay sa to gin postpone ang December 2022 ng election gin sa ilo sa October 2023. Karon ang ato kalayi nga gipasar sang Kongreso gin question and then later on gin declare nga tawag sini unconstitutional no galing before sa gin declare nga unconstitutional gin gamit na sa gin postpone ang election no na postpone na tiway na tamay memo plus okay. Ang klaro ng ambal sa Korte Suprema ti for practical reason kay nakapreparar na kag kinanglan gid nga magbarangay in SK election dayon na lang ang ininga election sa October 2023 pero actually ini dapat nga layi nga nagset sang
election sa October 2023 is actually unconstitutional. Yes. Hindi na dapat pani pagbasiya ni kali kay amo na bla kanugo na no ang terms ng Korte Suprema na kanugo na kag nagastuan na dayon na lang. Pero attorney moving forward attorney Veloria, ini ba lang a desisyon sang Supreme Court magaserbe nga balasihan sang aton nga mga congressman kag senador nga kada manog national elections hindi na nila sagiya pasaot sila palad ang mga barangay officials kag tuganan nga sige mapasalang galing kami liwat layi nga i-postpone ang barangay kag SK election para makapabilin kamo gyapon sa pwesto. Correct, Sir Junay, no? Maging landmark case ni siya, no? This will now be a jurisprudence para ma-aware ning aton mga politiko nga ginagamit nila as, you know, political pawns ba na yung mga yes. barangay, mm-mm. No? Dugay na na, paligi na question nga unconstitutional ina. Kay baloka ang aton yung constitution na nag-set ng schedules ina. And basic ina, there should be no law passed by Congress that will override or indirectly amend the provision or any provision of the Constitution. Deklaro gina siya. Actually, galing kiti ginapilit, gidla. No, ginapilit, gid, sa mga congressman naton, no, para, of course, isabto nilang, kwan eh, sabto nilang clamor sa barangay. But anyway, good thing with this decision, this will now be a basis no sa mga ano pangandom yes. may postpone na naman ang mga barangay kay kalaw ay actually kay ara sa decision sa Korte Suprema mandato na iya ang opisina sang barangay kag SK and besides pareho man sa inyo and besides attorney yes. ang kwambala attorney ang aton konstitusyon nga nagatala na man sang eleksyon sa barangay ang pinaka-enabling lungagin pasadra nga nagpa-strengthen pagid sa aton nga mga local government units is ang Republic Act 7160. Outside sa Republic Correct. Act 7160, other enabling laws do becomes whimsical and capricious na lang, attorney? That is correct. No? Ang aton local government code kumbaga amun na siyang mapa sang mga lokal nga gobyerno which also sets the election sang barangay no kag SK. Muna gani nga dapat amun na aton pagsulundan na no that it became like an organic law when talking about local government units including local elections. Kay ambalman sa Korte Suprema ano gid ba lang kinalain sang sang opisina sang kongreso kag opisina sang barangay pareho na sila yes. Ginabuto sang tawo kag maginmandar ina sang konstitusyon kag local government code naton nga dapat mag-election gina siya. So hindi ka mo basta-basta maka otherwise karon you will be putting this offices no you will be putting the mandate of the people yes sa sakto ng termo Sir Juni, whims and caprices sa mga politiko, no? So, it's good thing. It's a good thing. Actually, ini nga decision dapat tingagaw ni. In fact, sang may ina-propose pa lang i-postpone ang December 2022 election. Buta, ano na tabo nga na dugayan ini, no? Iuwi ang... Ano mo na blang ang balta? Mambalto ang iban karon ano paano na lang ko na kay nag-back out na lang ko gani kay na-postpone. Gustuhan ako to. Masiling naman karon ang ato ng mga senador kag congressman attorney nga hindi ang desisyon to isang Supreme Court ya is only very particular para sa Republic Act 11935 kag Republic Act 11462 pero pwede naman kami kapasar liwat sang mga subsequent ka mga Republic Acts postponing or extending the term sang aton mga barangay kag SK officials attorney. With the minds of our congressmen, they will think of that always, no? They will think of that always. So galing, may mga desisyon ng Korte Suprema na to na nanamin nila na
pagambal ka ng ganing jurisprudence, kag may mga facts nila nga gina-consider nga would also be applicable in the future, may prospective effect na siya mo kapag sundo naton. Unlike pagambal ang Korte Suprema mismo nga this decision is pro act vice, no? Mga baka pro act vice, this decision will apply alone to a particular case. Diba? Otherwise, if the decision of the court and the rulings ng Supreme Court will be used or will be applicable on some other circumstances or future considerations, di basihan mo ginaya, no? Mm-mm. Kaya balok kami mga decision ang Korte Suprema, Sir Juni, nga nagambal gid siya mga ining decision for this case alone lang, no? Oo. Pro act vici tawag sina, no? Mm-hmm. So if the Supreme Court does not say that, so hindi na nila ma-argue sina, no? Mm-hmm. But of course, we are expecting Congress will remain a Congress, no? They will think that they, of course, may ara separation of powers. Mm-hmm. Itandaan naton ang always, no, ang Kongreso ya ang aton nga mga lawmakers, no, ang mga gobra sa lay, and then of course ang aton korte is simply interpreting the law. Mm-mm. No, da mo man ang ila pananaw, no. So, pero attorney, sa imo nga paglantaw, yes, sa imo nga pag-review sining desisyon sa Supreme Court, wala dara sang pro act vici nga clause? Ang anambal da kay may particular nga case gin mention gid kay ang pag-file ini sa petition is specifically na refer sa postponement mo. Mm-mm. No, sang December may law nga ginpasar nga ginpostpone ang isa ka law nga naga-schedule sang palo ka pila na naka series of Sir Juni. Ka postponement, no, I think that was the second, third, no, nga postponement. So of course ang gin-address ni si Supreme Court is the petition, mm-hmm, questioning the other law postponing the previous scheduled barangay SK election, which was already rescheduled by another law. Yes. No? So those series siya nga cancel, postpone. Uh-oh. Basically, ang principle, that's why nga nag-lay down ang korte, isang gin-use ang korte ang mga principle of doctrine of operative fact, practicality and necessity grounds, allowing, you know, kung ano na blag na tabo. So, pwede ma-use na ang principle of law naging gamit sang Korte Suprema. But if Congress is thinking na may specific ngambal ang korte nga para lang na diri, wala. Yes, yes. Juni, no? Kag besides, no? Gin-invoke sang Supreme Court ang konstitusyon na Attorney Veloria, so nagagwa nga sandig ka mo sa konstitusyon ang tanan niyong obrahon nga mga laye about barangay and SK, hindi ka magliwas na sa konstitusyon, ha? Correct. Ang isa pa na, siguro our Congress should bear in mind, Sir Juni, nga every time there is a preparation, kung ang rason per may economic reason. In fact, we are spending more than saving. No? Kaya after all, ito lang na dumdumang ko na isang una, we answer a question also kung economical ni hindi gidi. Kay for example, you wanted to save 10 pesos, hindi po pagdayunon subong, nakagasto ka na out of 10 pesos nga budget, nakagasto ka na 5 ka piso. Yes. No, pero gin-postpone mo, tumbal mo, tipidon mong 5, pero ay kakabalo buwas, magasto ka gyapon pulo, alain na may inflation, na dusi, nagasto mo. Plus ang 5 nga nagasto mo, nga why mo na puslan, nagasto ka, naperde ka, kay instead of 10 lang gid originally, 17 pesos naging gasto mo. Oh, and that is the wisdom sang Supreme Court. Oh, oh. Nga, it's not always attorney kwan economic reason, kundi it's always political convenience and interest. Yes. Yeah. Mm-hmm. Yes, kay ginapilit gid ba lang ang mga mambal nga maka save. You cannot save unless mambal ka, there will no more be a there will no more election. Mm-hmm. Wala na election nga matabo. Tikitipid kay. Yes. Duway ka na gustoon. Mang-appoint na lang, pero, ta. No? Correct. Mm-hmm. Pero kung madayon gyapon ang election on some other time, Sir Juni, of course, common sense, magasto ka gyapon. Hindi na ta ka iskapar sa gastos. Magasto kagid, kumbaga gin ano mo lang,
yung tagutago mo lang anay ginprolong ang agone kagin padako ang gastos. Correct. Madako kay isang una, kung magbakal ka bi bullpen, kag-ink, butantaw, tag-piso lang, no? Mm-hmm. Pag-postpone mo, dason ng adlaw, dayon nun mong eleksyon, ay, tag-tris ng ink, kag-stampad. Mm-hmm. E kung di nagasto ko pag-idako, after all, you will be covering a single term. Diba? Mm-hmm. Single yes. term sang isa ka local official sa barangay, kag-SK, mm-hmm. it will not change the fact nga, although, sa paning nami, Sir Juni, no, nga ruling kagin reiterate sa Supreme Court kay ti of course there will be hiatus in office na no? Parang kulang taon mo gid bala Sir June kuno i-argue on sa ibon ay ti hindi gali to valid gali ang laye nga election ti la paano na lang to ang position nga ging continue niya na no? Kay may argument na Sir June nga ti dapat appointment, no? Nagambala sa Supreme Court nga there will still be a holdover capacity until ang ila successors will be elected na in the future. So, klaro na ang this decision also reiterates the principle of holdover capacity, no? So, hindi pwedeng i-appoint. Hindi pwedeng i-appoint. Okay. So kung ara ka nang adaan nga barangay kapitan ka na o kagawad ka da o SK ka, you will continue serving not the unexpired term mo mm-hmm. but until such time that the successors or newly elected ma-install na. So playon sila. Sige. But of course, klaro na sa mga kauturan naton nga madayon gini ang barangay and SK election 2023 kani init tonyo na ang aros kaldo masyado magtiyog ka mo magunat-unat na preparar na kay wala na ni wala na dayon na gidni no yes Sir Johnny dayon na gidni so amo na no na may kay nakadesisyon gimana ng Supreme Court no tapos na sige attorney salamat gid madamo sa mga time well said salamat sa legal guidance sa salamat gid madamo good morning sir. Salamat, attorney. Thank you, Sir Juni. Sir, mabuhay ka mo. So, ambal ni attorney Romulo